Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:39. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:40. Mayang gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya. Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, good evening. Aksyon tayo mayong gabi sa aton mga listeners, no? Mayong gabi. Hari lakat sang aton nga chimpo sini nga gabi. Martes kita karon Marso 10 to 2020. Tail end sang cold front nagaapekto dito sa pinakapunta sang naaminan sang Luzon. Sa kabugusan sang aton pungsod, lakip ng Metro Manila may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ng kahawaan. Nga may naligwin ini nga mapagulan o kung pagpanagoob tuga ini sang easterlies kag localized thunderstorms. Kag makaagom kita diri sang mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin ini sa nasidlangan pakadto sa namin han nasidlangan maga-impluwensya sa kabugusan sang aton pungsod. Nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri naman partikularmente sa aton probinsya may makaagom makita sa may pagulugalo mga aton kahawaan hasta sa magalumon man ang aton nga kalangitan. Pag-updan man niya may naligwin nga mga pagulan o kung pagpanagoob nga aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag may-ari kita mahinay hasta sa may kasarangan namang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin man sa nasidlangan pakadto man sa naamin na sidlangan mag-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros kag wala kita gale warning advisory. Nagapabilin nang ya sa gihapon ang kondisyon sang atong kalagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulutapyas sang balod sa aton baybayon sa
probinsya. Alas 11, 54 sinikaron nga kagabihon, alos nung ang gabi na ni 11:54 sini nga gabi no 1.7 o kun 1.7 metro ang kadalumon sa aton nga taob. Ang unas magabalos alas 6:35 buwas sa aga sa takos nga 0.0 metro ang kanabawon. Kag alas 5:55 sini nga po nagtulog si Haring Adlaw magabutlak naman siya alas 5:53 buwas sa aga. Sa subong hari kita sa gihapon 26 degrees Celsius o kung 78.8 degrees Fahrenheit. So muni kabugusan sa aton nakatimpo sini nga gabi. Mainit-init gali Sir Gan palibot na, no? Mayo man. Oh. May maganda yung nag-init-init kaya mo ni kuno ang makakontra sa virus. Basta mainit gani kuno doon digin magdugay ang virus Sir Gan. Tama man. Sige. Sir Gan, salamat. Sige, welcome. Salamat gid, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Wala sa may natulupang darang aton sining pag-asa sa malain nga lakat sang panahon o kon may aras ang LPA o kon maulano na bing tiyempo naton sining adlaw tubtubwas mga kaksyon diri sa Bacolod, Negros Occidental kag Bugosman nga Pilipinas. Namuno ko lang atong parte sa virus kay according sa research ang virus way nagastay sa isa ka place mga kaksyon nga mainit. So kon mabugnaw bo dira gina siya na namitan git. This time do ginanglan naton nga mag-init-init palibot ta no kay tiya mo na ang ginakadlokan naton ining coronavirus disease 19 o kon COVID-19. Karon plastar ta na no sa aton sini nga mga kauturan nga naga-monitor na this time sa action firing line. Anyway sa mga utod naton nga naga puyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakasyan. Alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Samla size 45. Subong nga adlaw mga kaaksyon, ari na kita sa Martes ano? Kagari na kita sa Marso 10, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaaksyon. May raman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita man kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account, i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, kag sa mga chatters naton, mga viewers naton, ang aton sila mga issues for tonight. Amo lang tagay nyo opinion. Kag syempre, dapat may opinion before ang inyo siri mga greetings. Sa mga texters naton, yaring numero nga dapat ninyo padalaan sa 0938-225-5017. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Toblas 9 takna siring nga gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong iya nga gabi mga kaksyon. I-check tani karon dayon dugay-dugay ining isa ka person under investigation sa Banwa sang Ibi Magalona, sinigid lang mga hapon, gindala ini sa isa ka hospital diri sa syudad sa Bacolod. Check tanibig karon kung anong status ini, anong history sini, naka-travel bala ini siya o kung may naka-istorya nga mga taga-indi diri sa aton, kung nga ano balang nabatyagan niya sini nga agin pa idalom ini siya sa person under investigation diri karon sa Negros Occidental kagyari diri sa isa ka ospital sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. I-check taman karon ang pila ka mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ining pagpalayag ni Governor Eugenio Lacson no sining palabuton nga Panad Festival kag ang ila pagpanghanda man matapos ideklara ni Presidente Rodrigo Duterte ang public health emergency kahapon nga adlaw bangod sining COVID-19 mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. And sining nga hapon may isa ka resolution nga ginpasa dira sa Sangguniang Panlaligan. Ining resolution nga gindoso ni board member
Tinto Bascon nga naga-inganyo kag nagapangabay sa Department of Education nga kon pwede mas timprahudohon pa o kon isuspender ang klase sa tanan nga level diri iya sa probinsya sang Negros Occidental antes pa naman ang Abril 3 nga graduation rites sa mga kabataan. Action firing line. I-check tanay karon isa-isa samtang diri iya sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Ang balita halin iya sa Bacolod City Government Center. Councilor Novero ginaduso ang early graduation man bilang paghalong kontra sa COVID-19. Ang sanggunian pang lalawigan o kon pang lungsod magapasar sang resolution nga nagapangabay sa DPWH ipathag sa publiko ang drainage nga project sa syudad sang Bacolod. Tinga DPWH lang haw kay hindi malanto National Highway din nagbinaha pati ang yaka syudad nga dalan din nagbinaha man. Action firing line. O goro pating City Engineers Office taw kag ang DPWH ran nga concern kon baha ang paghahambalan. Action firing line. Samtang ang balita naman gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Boari man niya ho. Isa ka 28 anyos. Way na gid daw. Way na gid sang may madumduman pang himuon ko galingon mo. Gin-attempt iya nga himuslan ang 64 anyos nga senior citizen. Ay way nagsaka sa lobi ka magpadalos o sa ranto di magkalapalos ng katol mo da. Action firing line. No klase ni magsubra pa ni sa coronavirus sa batasan. Action firing line. Grabe, tapos binakol niya pang 64 years old, no? Ano man nga utok sa tao, buangit niya, guro. Action firing line. Kung kaysa kaning buangit doon, di pa kahimo, sili ba si may nervous breakdown ni siya? Kay lain na siya may nervous breakdown sa buangit mo. Ang buangit, amo nang kung isa, way naging animo, pero way panagapang hilabot. Action firing line. Pero ini nga mga tao, basi lalong inihubog, adik, ano niyan, do kanami, manilat bakulon, kados por dos, no? Action firing line. Samtang pag-aristo sang Ipugon Brothers sa siyudad sa Sipalay dako nga mabulig sa mapahagan-hagan ang kinawatay kag hold up diri sa probinsya sunod kay Colonel Baliros mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Isa-isahon ko na karon mga balita sa lokal sa aton sini nga pagpangalagad pero this time i-check nato ang mga balita man sa nasyonal. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Update kita na puro coronavirus ni akon balita sini matinin although nga may ara sang balita regarding iya sa ABS-CBN kag ang ining visiting forces agreement nga daw talakayon ini sa summertime na lang. Daso na lang ang mga binulan suno iya sa kamera. Kay ti subong mas ginatutukan ang coronavirus disease diriya sa pungsod Pilipinas nga tumimbuok ang numero sang nagpositive iya sining COVID-19. Ari mga update mga kaaksyon kay kahapon we have 24 cases positive nga ini may COVID-19. But today, sining hapon nagsaka ini sa 33 na according iya sa Department of Health diri sa pungsod Pilipinas. And the report una sang Department of Health duha sining mga 33 ang ara karon sa critical nga kondisyon. Magambal kita critical kondisyon kundi 50-50 sitwasyon ining 87 anyos nga isa ka American citizen nga nagapuyo dito ya sa Metro Manila, may ara o galing ini siya sang medical problem na ginman 87 years old. Ang isa diri, isa ka Pinoy maybe ini 67 years old sa San Juan nga may nagasofrer man sa balatian nga diabetes kag kidney trouble, hypertension. Ining 67 years old mga kaaksyon. Amaning duha sa 33 nga ginahambal sang DOH nga kuno ara sa critical nga kondisyon nga positive ini sila sa coronavirus. Action firing line. So sa sini nga mga tiniyon mga kaaksyon padayon karon nga ginaatiman gid sa aton sini medical team. Ining 33 nga ara na karon sa mga hospitals dito ya sa Metro Manila. Klarohon naton diri sa aton sa Region 6 most likely sa Negros kag syudad sa Bacolod. Wala pa kita iya sang positive sining COVID-19. Action firing line. Iring 33 nga ginamention na kon didto initanan sa National Capital Region, NCR, dito sa Metro Manila mga kaaksyon. Ining iban diri may mga travel history. Like for example, ining 87 years old, nakalagaw siya sa iban nga lugar mga kaaksyon.
O galing kitigin confirm sang DOH nga mayara sang local transmission na gidman iring COVID-19. That's why nga hindi kita magsalig. Ano? Sa connection gyapon sini nga balita, ang Pilipinas karon mayara na sang 40,000 o kon plano nga mabakal sang 40,000 ka COVID-19 test kits nga ginatawag nila. Nga mo ni ang gamiton sa pag-test mga kaaksyon sa mga tawo nga ginahante nga posible ini sila ang PUI or PUM o kung ano nga sitwasyon, basta ginahunting sila kung maybe nakaistorya sila, nakahalubilo sila sa mga tawo nga may ara sang ginatawag naton nga kangay sang sintuma. Kag ang aton karon nga pungsod Pilipinas nagatinguha gid mga kaaksyon nga kabay pa ini ang hindi na magdamo pa magauntat ini sa 33 kag hindi na madugangan pa. Magluwas sining duha karon maka-aksyon may araman sang gina-quarantine karon nga 4 ka mga nagatrabaho sa Camp Aguinaldo, no? Dito akong Campo Crame dito sa Metro Manila nga nakitaan sang sintomas man sining COVID-19. Duha ka non-uniform personnel, meaning nagatrabaho admin, nagatrabaho sa opisina. Hindi ni sila mga polis, kundi mga non-uniform personnel. Ini sila may ara sang travel history. Kagduhaman ka polis, isa ka staff sergeant nga nakapirmi nagakadto sa prayer room sa mga Muslim naton nga mga brothers. Kag isa ka lieutenant colonel mga ka-aksyon. Action firing line. Pero ini sila hindi pa ni sila positive, kundi under monitoring, persons under investigation, observation, basta ginabantayan ini sila. Action firing line. Kang ila malang niya ginapakita ang mga hilanat nga daw kaangay gid sang coronavirus nga simptoma. Kag may ara sila sang travel history. That's why nga gintutukan sila karon sa aton sining nga mga nagatrabaho sa medical mga kaaksyon. May managani yan kay tanda man ang aton sila nga mga medical team diri sa pungsod Pilipinas. May ara sila sa mga tika nga ginahimo. In fact, sa kadamuon sa 113 tanan ka pungsod sa bugos nga kalibutan nga naga-suffer kag apektado na sining COVID-19. Ang pungsod Pilipinas amo pa lang ang may isa nga may napatay. Action firing line. Kita dire ang may pinakanubo nga napatay mga kaaksyon. Kita man dire ang manubo man kung kadamuon sang positive iya sa coronavirus ang paghahambalan. Action firing line. Today may 3.1 billion pesos nga supplemental fund ang ginapasaya sa komite dira sa Kamara. Kag ini ang pagagamito na para iya sa pagtapna sining coronavirus. May are diri nga pamaklon nga mga personal protective equipment mga kaaksyon, maintenance and other operating expenses sa kon MOEE mga kaaksyon ang aton siring MOOE, no? Ang aton siring DOH kag iban pa nga kagastuhanan para diri para sigurado nga hindi pagid maglapta ining nasambit iya nga coronavirus. Ang ibang pagidiri mga kaaksyon nga ginahimo karon sa gobyerno Pilipinas angot sining 3.1 billion pesos nga pagagamiton among pangitaon gid kon like for example isa ka pasyente dira karon pamangkoton ni siya kung sinong nakaistorya mo. Pag tudlo niya pangitaon naman to kung sino naman tong naistorya sang isa naman to. Agod nga matrace ni sila tanan-tanan, agod nga matago kag ma-quarantine ini sila hindi na maglapta pa. Action firing line. Galing kita amo sa kadasig yang lagaw sang tawo sa isa kadlaw pilayan ka persona na istorya mo kung ikaw may COVID-19 ka kundi kadamo na sang imo sininahawaan. Action firing line. That's why nga ti gina-advise gid kita sa aton sini mga doktor kag mga aton sini otoridad nga kita mismo maghalong gid sa aton sini nga kaugalingon. Ang DILG sa Srimat Tinion, manduan na ang PNP, Local Government Unit, nga dapat bantayan ang mga kabataan sa ila mga puluyan kag hindi anay pagpalagawon sa diin man nga mga shopping malls. Action firing line. Pagkatapos mga kaaksyon nga ti may ara
sang mando man kag hangyo man si Senador Sirwen Gatchalian sa Department of Education sang early iyang closing mga kaksyon sining 2019-2020 nga pag-eskwela sang kabataan school year para sigurado na lang gid nga matap na kag hindi ini maglala pagid ang sitwasyon. Firing line. Kabay pa nga tamdon ini sang Department of Education. In fact, dito ya sa National Capital Region, may pila na ka mga bulutuan subong nagsuspender na sang tag-isa ka semana, duha ka semana ang ila sini nga klase dito para mapasiguro gid. Action firing line. I understand ang DOH o kon na Department of Education may ara sang guidelines. Like for example, kung duha, tatlo na nga may ara sang positive sang COVID-19 sa sini nga lugar, automatic dapat may suspension na sa klase sa sina nga lugar. Action firing line. Pero kung way pa man gid lang ang eskwela nagapadayon, magluwas sina. Kung suspended na gid man ang klase, dapat may mga home o kon homework o kon home assignment ang mga kabataan nga ipadala ang mga manunudlo agod padayon gihapon ng ila sini nga pagtuon. Action firing line. Ay man nga ideya para actually pungsod Pilipinas subong nagapangita nagidya sang tanan-tanan nga tikang agod nga matapna ining coronavirus. Kay hindi ini siya matapna kon madamo ang nagakahawaan sini kag bisan sin-o na lang. Action firing line. Ano bala ang pinaka-kwan karon ang may napatay diri kaina sang aga sa pungsod Pilipinas amo ning 86 anyos dira sa Marikina ini siya no isa ka American national ini na patay ini siya kay may hypertension ini so nakalagaw isa sa United States makaksyon kag sa South Korea ini nasambit iya nga napatay. Action firing line. Pila na bala ang sitwasyon anyways sa Italy subong may total lockdown no sa Italy dito. Matapos nga naglabot na sa 9 to 10,000 ang cases positive dito ya sa Italy. Kag ang lain pa diri kay nagsarurot o kung nagtimbuok sa 463 na ang nagkalamatay. Action firing line. Dito ya sa Italy daw ti sinobing hindi magsala sina man. So total lockdown ang Italy mismo subong nga adlaw para sigurado nga hindi nagid maglapta pa dito sa ila ang coronavirus. Action firing line. Ikaw mag-total lockdown kita ang isa ka lugar mga kaksyon, meaning ang mga tanan, ang negosyo, ang klase, ang misa, kung ano na lang ang mga hilikoton dira, waay na tanan ini nagagana taagana pa, agod nga wala na sang may makalibot pa. Sining nasambit iya nga mga lugar, mga kaksyon. Action firing line. Imagine mo 463 ang nagkalamatay na sa sini iya nga mga tinion. Now, globally mga kaksyon, kahaladlokan, no? Kahaladlokan na sin ako mismo, way kuya nagapahog sa inyo. Globally, ang napatay, humalin sa tong December 31, sa nag-umpisa ining COVID-19. Subo nga adlaw, as of kainasang udto, no? As of kainasang udto, may ara na sang 4,025 ang nagkalamatay na mga kaksyon. 4,025 ang nagkalamatay sining COVID-19. Kag ang 3,136 diri sa udto lang niya, basi ma-check mo na indayan, pali ko check na ba ko may panibag o nga ginpagwa nga ton sining nga World Health Organization kung pila ng patay globally tonight. Kaya kina pa ni sang udto mo. Suliton ko kay na sang udto 4,025 ang nagkalamatay sa bugos nga kalibutan. Sa China alone makaksyon nga dira ang mainland o kung dira mismo nagumpisa ini 3,136 na ang nagkalamatay. Grabe no? And ariyo, ang cases mga kaksyon naglabot na sa 114,343 sa bugos nga kalibutan. Doon di ko ma-imagine sa sitwasyon subong no? Ka 114,343 na kakaso sa COVID-19 based iya sa report nga aton sininakuha. Ining 114,000
sa sulod na ini sang 113 man kapugsod mga kaaksyon. Ang 100 o kung ining 114,000 nga cases, 64,000 diri action well ang naka-recover. Action firing line. So meaning, hindi man gid mambal naton nga once nga may coronavirus ka patay karikta, may nagaka-recover man mo, may nagaayo man. Pero amo na, way parabalaan kung ini sila bala natamaan. Siyempre, way gid guro matamaan kaya naka-recover ganito. Action firing line. 64,000 more or less ang naka-recover sining 114,343 cases sining COVID-19 mga kaaksyon. Action firing line. Ang ginapanogyan pirmi diri sang kwan sang aton sining mga otoridad, health authority naton, amo iya ang personal hygiene ginaton nga malimpyo kita pirmi. Okay, dali gid lang kay isa-isahon ko ni. Ari kay napa niya or kahapon nga data ini or kagabi, I'm sorry. Aring nagkalamatay gido, suliton ko sa China sobra 3,000, South Korea 55, Japan 14, ang Taiwan isa, Thailand isa, Iran 237, Iraq isa, sa Egypt isa, Spain naman 25, Italy 366 pero nagsaka na ni sa 436, ang France 19, Australia 4, Saudi Arabia 1, US 22, San Marino 1, Philippines 1, Switzerland 2, Britain 3, kag Netherlands 3 man mga kaksyan. So amo na ang data nga ginauyatan naton sa siniiya nga mga tinion. Alright, so amo na ang panibag-o, no? 4,000 sobra na ang nagkalamatay, kahaladlukan. So, sunod diri sa aton sining health authority, sulit-sulito naton every night. Hindi gid pagkalipatan, antes or before magkaon, antes ka magkaon, magpanghinaw gid gamit ang habon. Manghabon ka gida kung ano klase nga habon dira, pagkatapos kung may ara ka sang alcohol, mas maayo nga nakasanitize pagid ang imo sining nga mga pala dira. Grabe mo, imagine mo na hindi ka pwede makahikap sang imo siniguya, mata, ilong, kung hindi ka makapanghinaw mga kaaksyon. Grabe yan, no? Action firing line. Tino karon kung nga-travel ka, biway kay gidala tubig da. Ti subong daan, ang alcohol ka mahal man. Ti kun ultimo iyang kinitaan mo sa matagadlaw nga tanan, jutay man ang income mo, gamay man lang. Paano ko makabakal alcohol man? Action firing line. Ito, big dapat para ini mga kwani, mga advanced nga mga prevention nga ginahambalaton diri. Ano pagid? Likawan anay ang magpangamusta. Ilabi na gid sa mga tawo nga hindi nimo masyado gid kakilala. Kilala mo siya sa pangalan pero hindi mo close friend. Basta way kay diya nakalakat siya sa din nga lugar o kung ano nga sitwasyon, likawan ang pagpangamusta. Likawan ang pagbiso-biso. Hinablang sa mga utod daw kaysa makita na dayon ka halok-halok, nang face-to-face lang bala, nawong sa nawong. Likawan ang maghaksanay. Likawan ang mag-ubo sa atubang sang iban nga tawo. Kung ikaw ang nakabatsyag may ara sang nagaubo sa kilid mo, kinanglan palagyo kagid, ngita agad ideya, mga 2 ka metros ang kalayoon, do hindi ka na kuno malabot pa. Daw mo na bla, 2 ka metros, halin sa tawo nga nag-ubo. Kung wala ikaw sang face mask action well, pwede mo gamiton ang imo sini nga butkon mag-ubo. Kaangay sini. Ngan, pwede mo gamiton ang imo sini nga butkon sa pagtabon sa imo sini nga ba dira agon nga pag nagpus nga ka, wala sang may mapus ang iban. Action firing line. Ano pagid ang dapat himuon? Panglimpyo, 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 panglimpyo. Amo lang gina ang angay nga himuon naton subong mga kaaksyon kay ti sa nahambal na naton may local transmission na ining nasambit iyang COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. Pero pasalamat kita nga hindi gid amo na kadamo ang balatian kag ang kaso diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Pero munay nagasaka man siya kay imagine mo 24 lang to last night
Sini nga hapon nagsaka na sa 33 according iya sa DOH mga ka-aksyon. As of tonight, subong nga gabi, salamat action an. Okay, subong nga gabi kung kay na, no? Sige na check naton kay para ma-update naton ini ang kadamuon sang nagkalamatay mga ka-aksyon, ano? Diri iya sa sa bugos nga kalibutan sining COVID-19. Now, sa Manila, may ara sang ginaduso ang isa ka kongresista nga i-total lockdown man ang bugos nga Metro Manila mga ka-aksyon, no? Ginaduso ini sang isa ka kongresista, nalagay ginapangita kung pangalan niya, no? O galing may isa man ka kongresista nga nagpugong nga dapat hindi lang pag-itotal lockdown ang bugos nga Metro Manila mga ka-aksyon. Kay ti sa siniya nga mga tiniyon, kung itotal lockdown mo siya, sigurado gid nga damo gid ang maapektuhan sa ginatawag iya nga palangabuhian, no? Palangabuhian. Galing kiti magambal kita total lockdown do hindi gid man niya bilog nga bulan, maybe siguro kung bilog nga tuig sinimana abi, no? Sinimana abi ariyo gin kontra ni House Minority Leader Benny Abante ang pangabay ni Albay Representative Joey Salceda nga i-lockdown ang Metro Manila mga ka-aksyon. Ting sabat diri ni Abante, siya hindi pwede kay ang ara da tanan ang ekonomiya, ara da ang pamulitika. Pamulitika gaya pong utok ya. Siya kung pwede early graduation sa mga kabataan or kung pwede man i-advise ang trabaho sa mga buluto, mga trabaho sa puloy-an na lang. Kag ang likawan ang no person o kung likawan ang persons to persons contact, so no iya sakay Abante. Pero paano mo ni malikawan kung padayon iya nga nagatinabuay ang mga tawo sa sina nga lugar mga ka-aksyon. Action firing line. That's why nga lockdown gani mo ang dapat diri nga pagahimoon. Now, diri sa lokal, we have 23 nga mga persons under monitoring diri sa syudad sa Bacolod. 23 ang consider mention 23 ang under monitoring diri sa syudad sa Bacolod. Kaina sang hapon nagbulabog ining balita nga may isa ka person under investigation. Ini siya halin sa Banwa sang Ibi Magalona. Isa ka estudyante. Kag ang history niya sini nakasalamuha niya or nakaupod niya ang 5 ka mga Japanese iya nga mga estudyante man nga nag-immersion diri sa aton labi na gid dira sa Banwa sang Ibi Magalona. Action firing line. Isa ka estudyante, hindi galing mapalayag sang doktor ko pilang edad, basta estudyante. Hindi man naton mapalayag kung taga-diin ini siya. Kag hindi man naton mapalayag kung pila, kung sino ang iya sining ngalan. Action firing line. Ang natabo sini mag-aksyon according iya kay Dr. Fryn Marie Tampus, sang Ibi Magalona, nga kahapon mga alas 4 takna sang hapon, nagpadulong sa Rural Health Unit dira sa Ibi Magalona ining nasambit nga estudyante. Bangod nga may ginabatsyag siya nga inabalang pinaka-basic blakag normal nga hilanat. Action firing line. So sa pag-insindi naton, ang ila sini nga pag-check ang nagwa sa result may bakterya ining nasambit iya nga persona. Daw UTI bala mo, no? I-check ko lang karo basta may bakterya. Now, wala na kontento ining nasambit iya nga person. Nagpadulong siya sa isa ka pribado nga hospital dira sa south man nga portion diri sa probinsya. Kagang ini nga pribado nga hospital nagpalayag nga may ara sila nakitaan nga sintoma sang COVID-19. Action firing line. So ining pribado nga hospital nagtawag gilayon sa Rural Health Unit dira sa Ibi Magalona. So ang ginhimo, gin-check siya liwat, kiti nagahilanat siya, may ginabatsyag siya, kag may history nga nakaistorya niya, ini mga Japanese national nga ini. Action firing line. Amo to nga nagsulod gilayon sa paminsaron sining mga authorities naton, nga hindi pwede palampason ta ini. Ang ginhimo, ginpastay siya, ginobserbahan,
hasta kaina ini siya ang gin-travel na diri sa isa ka hospital sa syudad sa Bacolod kag karon person under investigation or observation na siya. Action firing line. Solito naton ini siya PUI pagid lamang o kon PUO pagid lamang. Observation, investigation, hindi ni siya confirm iya nga may COVID-19. Action firing line. Klaro honta na kay base karon bala magpanik naman ang Bacolod doon kag Negros Occidental. So wala diya sang positive pa sa aton. Ang gin-mention ko sa inyo nga 23 diri sa Bacolod mga persons na yang nga under monitoring. Ara lang isla sa ilang puloy-an gina-monitor. Ining isa from Ibi Magalona, ari gini sa subong sa ospital kiti nagakabatsyag sang hilanat na. Action firing line. According ya kay Dr. Tampos naman, atong 5 ka mga Japanese students, wala man sang mga sintoma, way man to sila nagahilanat man pagabot di. Nagpululi naman to sa naglaligad to nga mga inadlaw, mga sinimana. And before ini nagpa-check up sang kahapon ining isa ka persona dira sa rural nila, before pa nga wala pa ning Japanese diri sa ilang nga lugar, may ginabatsyag na ni sa daan nga daw ginahilanat siya. Action firing line. Ini aton ginaplastar aton sa inyo, hindi kita gusto nga magpanik kamo. Mo na nga ginaklaro tagid hindi kami gusto nga magpanik kamo. Ang gusto naton diri nga ma-inform kamo nga may ara sang PUI diri sang COVID-19 sa Negros Occidental and that halin iya sa Ibi Magalona nga ari karon diri sa Bacolod. Action firing line. Ang pamilya sining nasambit iya nga persona gin home quarantine naman subong, no? Gin monitor naman sila sa ila sining nga puloy-an para masigurado. Ang pila ka mga estudyante nga kaupod yaman sini silang eskwelahan gina-monitor man subong. Galing kiti siya lang giniyang isa nga nagbatsyag nga may ara sang hilanat. Action firing line. Solito naton, wala pa mga Japanese national nga mga estudyante naghilanat na ni siya daan. Pag-abot pagid sa to, after mga 3 days nga nakapauli na to mga Japanese national, nagpa-check up na siya kami hilanat hasta amuning resulta sa Action firing line. Na-interview ko earlier makaksyon si Dr. Tampos, ano? Kag ipabati ko sa inyo, may ara da sang medyo gap nga gamay kay si doktor may mga pamangkot pa siya sa mga upod ya kon paano niya sabton, ano? Pasensya na lang daan pero okay man ang explanation naman. Isa ka patient nga ginobserbahan karon dira sa may Ibi Magalona. Okay, nagasulod kita. Action Noel. Okay, check natin liwat, ano? Arya. Patient nga ginobserbahan karon dira sa may Ibi Magalona. Hello, ang patient subong na wala na diri sa Ibi Magalona, ginpadala na siya sa regional hospital pagina alas 2 ng hapon. Aha. Oo, dito na siya subong balik ina-observaran. Sa isa ka hospital diri sa Bacolod. Oo, sa isa ka hospital sa Bacolod, sorry. Aha. Ano ni siya, Doc? Private hospital or ano? Government hospital sa Bacolod. Okay. Doc, paano ni siya na balaan ninyo nga may amo na siya subong nga sitwasyon? Hindi. Ang what happened was, initially, nag-seek siya consult, iya pamatsyag diri sa amon sa Rural Health Office. Pero, ang in-manage siya namon as a case of urinary tract infection, bacterial infection. Since amo na siya nakita namon sa laboratory, sa laboratory niya. Pero nag-seek sila ng second consult ng yesterday evening, tapos ang private hospital sa Victorias ang nag-call na siyang nang maging patient na under investigation. So, palit din sa Kailangan naguntat ato. Ari na. sa regional, sa Rural Health Office, bacterial infection ang iya masakit. Ang private hospital sa Victorias ang nag-call na PUI siya. Okay. So magambal, saan una ka nagpa-consult dira sa inyo nga day? Yesterday man afternoon. Yesterday afternoon, pagkagabi, nagpaliwat pagid sila? Oo, nagpa-consult sila sa private hospital. Aha. So pagkatapos sa to kagabi, Dok, anong ginhimo niyo din, Dok? Okay, so, siguro sa amo sila, ang mayo mo pamangkuton is ang natabo dito sa may pero nag-coordinate sila sa amo na MHO, pagkatapos nag-coordinate para matawgan ang CL, tapos ang private, ang government hospital, pagkatapos amo na lang
na gindala ang patient kagina sang aga, asang hapon, sinina adlaw. I see. Anong history niyo, Doc, sa pagkabalo mo? Sa pagkabalo ko, ang history, wala travel history ang pasyente. Bali, taga-diri lang ginati siya, pero may ara, nag-visit ng mga Japanese, ng mga students, kag nag-immersion sa ila lugar for 4 days. 4 After days. sila, pero before sila, ang patient, may ara na yung symptoms na ginabadsag, galain niya pamadsag. Pero before pa na siya nagpa-consult, before pa na nag-meet sila sa mga Japanese students. Okay. So, subong nag-decide na gid siya nga papakonsulta pa. Una sa balita, una sa aksyon. Nagpakonsulta siya. Okay, daligid lang, ano? Nagadula-dula siya ni sa akon nga, akon nga, kanugon, ano? Daligid lang, check natin liwat abi. Students. Okay, daligid lang, ano? Daligid lang mga ka-action, pasensya, gid, gabay pa maintindihan nyo akon sa nga sitwasyon. Daligid lang kay klaro, tani nga nagadula-dula di sa akon nga side. Okay, naga-monitor ka mo diri sa Action Farming Line, gina-replay ko subong ang tingog ni Dr. Fryn Marie Tampus, ano, ang physician sa EB Magalona. Ang Japanese students, mga 4 days after. 4 days after. Oo. Ay, hindi, sorry, 3 days, 3 days after. 3 days nga daw lain na ginapapatsagya. Oo. Daw mo sina. Okay, anong trabaho yun si ni Doc? Trabaho lang. Wala, hindi siya, estudyante. Estudyante man ni siya. So, medyo nag-meet lang ni sila sa mga estudyante, mga nagpadulong na ang mga Japanese students na. Oo. So, subong, first time ini, since nga nag-start ining COVID-19 diri sa kalibutan nga ini, last January. Bong? Oo, hindi, gina-reiterate na mo na wala pa positive na case. Under investigation, palang gina siya ang patient. So, hindi ta makahambal na siya ang first kid rin sa Ibi Magalona. Kaya under investigation pa lang siya. PUI. Oo, PUI lang siya. PUI, yes. Wala man gid may naghambal nga positive siya. Under investigation, pagid man lang Under siya. investigation lang siya, oo. Okay, so ano dapat, Doc, ang imobi... Ano gid ang symptoms, Doc, nga nakita ninyo sa iya? Napapagpudya sa symptoms. Daligid lang, ha? May ara lang sa hilanat, pero hindi man kita man kataas. Upo, kasipon-sipon lang man. Ano galuya gid siya pumatsyag gid hindi gid maayo, Doc, pa feeling niya. Gadog kalain lang gid ako matsyag. Gadog tipikal lang gid yan na trangkaso ang iya gid patsyag. Galing gin paidalom siya sa PUI because nga may ara sa sang history nga naka-istorya ka nakupod siya sa. sa. Amo ko si imo ha, hindi kami ang nag-call na PUI siya, kundi ang private na institution dito sa Victoria. So, okay, hindi kami. Yes, Doc, na-gets ko na nakaina. Siyempre, ikaw ang doktor dira sa may kwan, so ikaw gid ang direct person nga pwede namon tawagan, ano, sa Ibi Magalona. So, amo na nga PUI na lang siya sa sinang hospital because nga ang history niya nga naka-istorya sa Japanese. Naka-istorya sa mga Japanese na students. Okay, sige. So, anong gusto mo, Doc, ipanugyan sa taga-Ibi Magalona, labi na gid sa lugar nga sigurado kung may nakabalo na gid mga taga dira sa inyo? Oo. Na hindi sila makulbaan kay wala pa kita sang final na result. Nang pagkatapos, para safe kita, always get mag-hand washing. Kung galain ang pamadsag, may ara ilanat, ubo, sipon, kag may ara history na nag-travel sa mga countries na outside sa Philippines na may positive cases, mapakonsulta sila. Hindi sila magpati sa mga kutso-kutso, sa tupad balay. Kag kung may ara sila gusto pa mangkutan sa statement, it's either sa provincial health office or diri sa amon sa munisipyo para at least hindi sila bala mahatagan sa mga hindi amo na balita. Okay. Doc, I'm sorry. May ara pagig ko pamangkot. Kundi pila ka Japanese students kanito? Pila ka students? Mga 5 students. Mga 5. Ang So, immersion. sa kada muon sa mga estudyante, subong natubang nila sini, anong ginahimo ninyo subong na, Doc? Sa mga estudyante na natubang sa Japanese? Yes, oo. Amo na namin mo? Yes, Doc. Okay, well, asymptomatic man ang mga Japanese students, kinamonitor lang sila namon ang pumuluyo sa amuna na lugar na kundi nagtiner ng immersion sa mga estudyante. So far, siya man lang isa yan, no? Siya man lang isa. Oo, siya lang gid ya. Kag ang mga estudyante, subong nahalin sa nagkabalik na sila sa Japan mo. Okay sila, wala sila simptoma. Wala okay. sila wala gid simptoma. At least amo na nga aton nga gusto ipabalos publiko da para mahagan-hagan mas kay basi magkausa sang panic ini, no? Ang ini nga balita.
Oh, so how about the family sining ari subong sa ospital, Doc? Anong proseso ang ginahimo subong sa Magalona, Doc? Loki nga balong ko na lang din ang family din para din na lang. Di ka pa maputsa kung ano. Nagapamangkot pa siya. Okay lang si doktor, may problema. Monitoring. So, ara sila sa balay, tapos may ara, gina-check lang ang ilang temperature as per protocol lang Home quarantine ang tawag sina. Quarantine. Pero so far, sa ilang pamilya, siya lang yang may ara sang Sa lang gid ang may gabatsyag. simptoma. Sa bilog. Sige, Doc, salamat. May hapon, may gabi. Mayong gabi. Salamat, Sige, Gid. thank you. Una sa balita, una sa aksyon. Okay, amo to si Dr. Tampos Makaksyon ang physician sang AB Magalona. Nga interview naton this evening gid lamang kay subong tanila 7 live naton pero alang-alang siya maybe may ginahikutan pa, no? La 7:23 aton sini nga pagpangalagad. Sige. So taga AB Magalona, kabalo ko may iban dira nga nakakilala na sa sining estudyante nga ini. Hindi naton ma-mention ang pangalan gid, no? Because nga inang di kita gusto nga magkausak inisang panic dira sa inyo. Si Dr. mismo Tampos nagpalayag nga wala dapat sang kabalakan. Kay una-una, wala pa ini mga Japanese students nga nag-abot dira sa AB Magalona, may ari na ni siya daan sang ginabatsyag nga lain matsyagya. After sang mga 3 days nga nakaistoryahan na sila sini mga Japanese students, nagpa-check up na gid siya. Kay ti daw naglain nagigurong matsyag niya, way nadala sa mga basic, mga bulong nga mga bioflow na bla, mga biogesic na kuno nga situation. So ang una gani nga test niya sang rural health unit sang Magalona, UTI, may bakterya ini siya. So init basi pala soft drinks o kung kulang sa tubig. Pero daw wala na kontento ining estudyante, nagpadulong sa isa ka private hospital kag nagpa-check liwat kag didto na naghambal nga daw may simptoma siya nga iya sang COVID-19 ang hilanat niya. So amo na lang to nga ginpadala siya diri sa ospital subong kag ginpaidalom na sa person under investigation. So may man gani para at least masigurado hulaton ta ang results ni kay ang specimen niya sini padala pa ni sa region mo. Dito pa ni test dira may mga confirmatory na ni pani after nga mahibal-an ta nga kung anong situation, negative man o kung positive sa una nga test niya. Action firing line. So mga muyo kita nga mangin negative lang ini. Kag mga muyo kita nga iningin batsyag niya, ultimo nga trangkaso gid lamang, kiti dalaman sa aton sa ni panahon, bala kung kisa nga ulan, init, mga kaksyon. Action firing line. Pagbalik naton karon, may ara sang resolution nga ginduso si board member Tinto Bascon sa Sangguniang Panlalawigan nga naga-urging or nagahangyo, nagapangabay sa Department of Education diri sa Negros nga kung pwede possible abi early pa lang isuspend ta ng klase before ang graduation right sa April 3 next month. Action firing line. Kay para lang gin malikawan ini kag mga kabataan ta hindi na sagi kalagaw pa. In fact gani gina-advisean sa authority nga hindi kita sagi kadto sa mga crowded areas, crowded places. Kaya basi dira makuha ining balatian. Action firing line. Ilabi na gid may ara sang ginatawag nga local transmission dito iya sa Metro Manila. Karon pagbalik naton kay paplastar tani, let us try to contact Vice Governor Jeffrey Ferrer karon kag ang pagpanghanda man sang Negros Occidental with Governor Eugenio C. Lacson sining COVID-19, mga ka-aksyon. Action firing line. Ang unang abulyada sa aton sining pagpangalaga dulong sa inyo sang may TC kag Xanton Plus Herbal Capsule ini pampabakod sang immune system, mga ka-aksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balik. This is your Governor Bong Lacson.
For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Action Radio Bacolod Salmuto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon
sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo.
This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANODs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home... Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, ginendorso man aton sa inyo ang DTX 500. Dini nagapanubo iya sang level sa sugar dira sa isa ka tawo. And of course mga kaksyon, ini kompleto sa management ng liver detox, ining nasambit iyang DTX 500. And ang DTX 500 mabakal ini sa mga butika. Action firing line. Maligid lang mga kaksyon, antes kita magpadayon pagid sa iba naton gabalitaan ni Bukaron tanay aton sa mga mensay sa mga gabi. Maayong gabi lang sa kay Saji Humawan, araman si John Arquilas, nagamonitor man si Nonoy Erwin Gonzales, mga kaksyon, Imbong Jocampo, Jomari Promentira, highlight ko na kay Ginny Perez alias Jack Balaan sa Binalbagan. Bao. Edwin Pineda, salamat. Ara nagamonitor man si Action Percival Villamor. Daisy May Valdivia, mayong gabi, Action na Brian Morden, tamyaw ko lang taga Barangay Aranda Hinigaran. Labi na ginang akon, amay nga si Jerry Baniares, halin sa aga ang pamati tub-tub sa gabi. Araman si Tintin Sogon Brillantes. Good afternoon Sir Bri. Sululubra na gid ang buang sang sining tawo, no? Makon mo lula i-attempt mo yang i-rape bagay nagapuson kag pulihan man. Kay linit kuno kala si tawo ho. Brillantes family, good evening lang. Sogon kag si Lola Consing Doria sang Purok Marang Mandalagan. Jonet Calvis Pampo sa mayong gabi, ako niya, Action Brian, good PM daw damo nagidya kawatan sa Bacolod. Ini ang sa hapon, o nilang hapon, kinkawat ang sipi niya sa LCC main friendship po. Sino ka man nga kawatan, halong lang sa pagmotor. Kay basi mabungguan ka kag matudas kadayon. God bless. Sino nga pangawat sa Bacolod? Di daw damo naman pulis daw sa may LCC da? Si John Mantiliano, Matiliano, Action Bri, welcome back. Kidlaw, mantasan tingog mo, ari lang kami niya. Sitio Sulom, gamonitor imo, o sa imo karagabi, Mama Philly kag Albo, no? Nanay Mansya, si Punan kag John Ayan Mantiliano, o Matiliano, kagabira na ko gabi. Jose Mongcaltorilla, good evening sa Binalbagan. Si M. Chris Araujo, no? Good PM, Action Bri, diri sa Riyadh, ginapa-close tanan nga schools, private and public tungod sang coronavirus. Cancelled man tanan nga flights sa sining since pagkahapon nga adlaw. Diri sa aton sa Pilipinas daw ay pagid dinahom-dahom kung ako gani pagustuhan sining iya kay way pagid nagdamo sa aton diring COVID-19 nga ini. Subong pa lang umpisahan taning cancellation sa anuman nga mga flights kag iban pa nga mga in and out diri sa pungsod Pilipinas. Alangan pang hulaton tapagid nga maglabot linibo ang positive iya. Subong ara pata sa 33, abi ipatuman ta na mga kunano dapat ipatuman sini. Action firing line. Si Mike Seva naman niya, kon Mike Jen Seva nagamonitor man sini Matinion. Si Jen Ashley Docto. Good PM, Action na radyo sa UST UST and SCHS. Wala man klase sa kasimana kag sa mga sa Angeles, Pampanga may naman klase tungod sa COVID-19. Pero dire sa Magalang, Pampanga may klase lang kami. Si Hermes naman, Compuesto Tabisi, salamat. Nagamonito man si Anar Buenaflor sa Masaling Kawayan. Sige,
Las 7:42 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga listeners nato nakafocus sa subong sa COVID-19. Action firing line. Pakaronan tang ibang nga balita pagid karon na labi nag 64 years old nga attempt ko tani nga himuslan sining isa ka manyaki. So Action firing line. pero dire lang tanay sa COVID-19 ginatutukan naton sa siniya nga mga tiniyon para ma-inform kita no dapat daton nga mga precautions. Online sa firing line. We have on the line mga ka-action Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sir, good evening. Mayong nga gabi sa imo. Action Brian, mayong gabi, kag mayong gabi sa mga upotada sa station, Action Radio, kag sa tanan, nga gapamati sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aha. Mayong gabi, kag mayong panyapon dira. Salamat gid panihapon Vice. Ano? Anyway, Vice, sining hapon nagsesyon sa kaniyang panlalawigan. I understand may ginduso nga isa ka resolution si board member Quinto Bascon. Ang kaundan si Vice, ano gid gani Vice? May connection sa COVID-19? Well, this resolution in support sa pronouncement ni Presidente Duterte kag kay Vic Subiri nga i-early naton ang summer break. So meaning nga gina-propose kag gina-request na sa DepEd na kung pwede mas early man ang graduation kay para kabataan maka-stay at home. Especially nga these measures maka-protect man mismo sa aton nga kabataan kag sa mga estudyante nga nag-eskwela kay kung delay ang ilang mga graduation. So the more na vulnerable kita, especially with this virus na galakta subong sa bilog na Pilipinas. So it's one way of protecting our children. And of course with the support sa DepEd, ini ang proposal na resolution nato na gipasar kay ina. Okay, so ini sir, kalarohon talang Vice Gov, ini nakadepende gyapon sa Department of Education ano kung paano na trataron ang ining resolution, pero ang kalipay naton diri nga sa kuniyan panalawigan way nagapahimuyong agod lang gid nga maagapan tining COVID-19. Why gid kita nga pabaya sa aton mga constituents, especially sa mga preventive measures naton sa sini nga galakta na COVID-19. And of course kinahanglan man naton nagapangayo man kita suportar sa mga maestra naton nga educate ang kabataan sa pagpaglimpyo pag sa para nga hindi sila malatnan sa pagpa-hygiene kag to avoid any crowded places na kanamuan sa mga tao muna nagkunan ng protection sa tagsa-tagsa kay amo malang na ang aton nga mahimo for the meantime, and then ideya ang mga support sa mga kinahanglanon. So it's yan ang DOH araman sa provincial health naton preparado pa na ina kag kunano ma-provide sang gobyerno sa aton nga mga constituents, especially diri sa probinsya sa Negros Occidental kag may action plan man si gobernador regarding sa sining problema. So magluwas ang sining kaundan na Vice, way naman sang ibang nga ginahingyo padri ang resolution ni Board Lacson, ano? Kamagin action right kito sapi ka. Siling ko aside sining kaundan nga ti mo nagahangyo sa DepEd, way nagin man sa iban pa nga context abi o kon unod ining resolution niya. Well, amo gina ang aton nga purpose gid ang resolution is to early ang aton nga summer break, and then para man nga protection sa aton estudyante. Kag ari kami nga din subong man meeting man sa isa sa LGU kay may alabuton nga activity, so it's better siguro to avoid anay na para man ng mga festival naton na maproteksyonan not only ang mga visitors but also ang mga taga-diragit mismo kasi ini siya ang festival kaya meski dasot tuig kung ara kaya. So kung malatnan kita sa mga virus kag masakit ni basi kung matimingan one shot hindi ka na nakabawi. So gina-avoid sa gitnan health is wealth mo gina yung aton protection kag isa pagin amoning may
na gina-specify ko man, hindi ka magkakalipat sa pagpangamuyo. Kaya if you remember, Action Fair, nga may palabuton kita nga bagyo, na ito, gini-interview mga kita, so gituna, gituna, protection, pangamuyo kita, so why nagkatod sa ito ng bagyo? So ini naman, ginanda at mga device protection, not only in the province of Negros Occidental, patilog man tani nga kalibutan. So, hindi man ta gusto nga mag-alarm ang publiko, pero amo na din katabo, this is the reality, kadamo na sang napituan. Okay. Sining gabi, may na-interview ako, a doctor from Barangay Ocon, Banwasang Ibi, Magalona. May isa ka PUI nga estudyante dito subong pero arin di subong sa Bacolod. Vice, may ideya ka na sa ni Vice? Daw may ara ko information kay na but is under observation. So mabalanta na kay kung itagaan sila, especially diri sa aton mga hospital. Base ko ni anang result o kung gina-test anay, and then result kay inagastorya man ko. Base ni ara man ang how accurate man ang iya sa DOH na ang test na testingan ka kung may symptoms ka, kung positive ka o negative. So, how is that kit kung ano ina ka reliable? Okay. So, ginastudyohan ka na. Vice, kung kaysa... Kita naging lang, kita naging lang action by kung doon kalahin sa pamatsyag ka, kung ditsi ko ka ubo ka, ang treatment sila ubo. Now, number 2, ang mga preventive measures natin, so ginalang kita tubig usually ang kinalanon na every 2 minutes kailangan makainom kita tubig kay para let's say kung maka-acquired ka virus matiner anay na sa tilaok mo at isin na magdiritso kung why ka get fluid nga ginainom madiritso ina sa lungs mo pero kung may ginainom ka nga fluid madiritso ina sa imong binahe sa stomach mo so may ara na enzyme nga makapatay sa virus. So inanan every time from time to time tubig yun ang ato kinahanglan. Vice, lain man ang iban nga authorities naton nga naga-advise sa pumuloyo. Kabalakaw ko kaysa may ara di gali sa nagaalabot maybe sa ton nga daw gapawala lang. Ikaw bi Vice agda sa iban dira abi kakulubaan sini nga magmato-mato padulong sa mga municipal health office sa mga barangay mismo para ma-address tayo ni Vice. Well, kuya, advice pang ko pag pangabay man, especially sa LGUs, kaga sa pumuluyo, makita man mismo maghatag mas prekosyon sa atong kaugalingon, hindi sa lang pag-isalig man sa gobyerno, kung kita mismo gid ng mga pumuluyo, pag mga kautura nato, na in order to avoid kinahanglan hygiene, proper hygiene, kinahanglan sa mga preventive measures na mosining, pamati, ikita perme, kag kundo may ara, mabalugid, kay para matreat naton at early. So, hamo lang na siguro ang aton nga mahatag na mga advice na ini sa kayong lawas yapon na sundan. Sige. With that, Vice Governor Jeffrey Ferrer, sir, salamat sa mga time. May gabi kag mabuhay ka, sir. Action Bell, madamo dito salamat sa Action Radio pag sa time naging hatag mo sa aton, especially nga kinalanon gid namon ang inyong serbisyo subong sa paglakta sa preventive measures na kinitanan bululigan ta ini to educate also not only sa mga adult, especially sa mga children man. Kay tikita mo ang vulnerable mismo ang wala ga panglimpyo. So kinahanglan magapanglimpyo, hygiene, proper hygiene kita. Hindi lang siling alcohol may solusyon sa ko ng tao nga tawturan taway may bakal alcohol. Pero may ara gid tubig. Tubig gid ang solusyon sige. Every minute, every 2 minutes kinahanglan kita kundo gamala na sila. With that, Vice, saliwat mayong gabi sir na. May God bless us all. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. There you have it, mga aksyon ng Vice Governor sa Negros Occidental, Jeffrey Ferrer. Kompleto pati panugyan niya sa general public agad likawan taning COVID-19. So, tiyan mo no, ang unod sang resolution naging duso kay na. Kag natalupangdan gini sang halos kradaman, may namangkot sa akon kung may suspension na blasang klase kung why pa. Ato resolution pa lang sa sangguniang panlalawigan. Kag ato recommend pa sa Department of Education sa Regional Office and diriman sa Negros Occidental kung paano nila itratar ang atong resolution.
Kay magambal kita resolution tinagapangabay, kung pwede lang, kay tinatalupangdan sa aton sa mga public officials, nga mo na ni ka alala sa sitwasyon sining COVID-19 diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Bisan tod ara pa lang kitaya sa 33 ang ara sang okay. Bisan ara pa lang kita sa 33 ka kaso subong sa bugos nga Pilipinas, ilabi na gid didto ya sa Metro Manila, pero dapat hindi naton ini pagpabayan. Firing line. Kaya natabo bala sa Italy, medyo pasimple lang, sus nakibot ang kadaman, sumimbuok yung kadamuon sang may mga cases, naglabot sa mga 9 to 10,000 na subong ang cases ng coronavirus. And unfortunately, naglabot sa 400 plus ang nagkalamatay mga kakson. Firing line. So may imagine mo na bala, ini mga lockdown, ini mga pagban sang mga flights halin sa iban nga pungsod, pasulod kag pagwa diri sa aton sa pungsod Pilipinas, you know what? Kadako sang bulig sini. May nagahambal abi nga tiko ni lockdown mo ni sila, dako pagin nga problema sa ekonomiya naton. Tayo na nga aton nga unahon diri, aksyonan paki-check sang aton nga chatroom. Kaya mayara sang information dira. Action firing line. Ining paghambal nyo nga basi madisgrasya ekonomiya naton. So what? Kung madisgrasya gyud man ekonomi naton, napilion ta ang ekonomi o kon magkalamatay ding madamo nga Pinoy sa Pilipinas. Action firing line. Namo nang aton huna-hunaon did kun din dapat ginapwede bingay himuon naton. Sino makabenepisyo gid mi abi sini, no? Do mo sina. Bosos may ara pa sa mga utod naton nga nagarali pa, ginaaway pang gobyerno nga kunuhay, nga ang hindi sila pagpabalikon dito sa China, mga OFW nga ginagutom ni sila subong di karon. Tinanuman, kung pasugtan ka mo sang gobyerno, karon kung magkala positive ka mo to karon sang coronavirus, kung magkalamatay ka mo to, sino naman ang basulon sang pamilya di? Gobyerno na naman. Firing line. Tingko isang gobyerno duway pasingadtuan bla, galibog ang utok. So maginamo sini, hindi gyud man igro maglambot sa isa ka dekada action Henry nga anto sa sining coronavirus. Sa prangkang istorya basi dason nga bulan way na ni gani mo kaluy-an lang. Hindi kita sagi ka ugtas, hindi ta sagi ka ura-ura yang gobyerno, no? Nga daw sa kuan kita iya nga daw kagamay nga diferensya daw mangwa na ta inang natawag naton inang galalain na ta basulon ta ng gobyerno way sila kabalik to sa ginaobrahan nila. Insindihon tang sitwasyon. Kisuliton ta, kung makabalik ka mo to, kung matapi ka naman ka mo sining COVID-19, sino naman basulon nyo? Gobyerno na naman. Firing line. Ti subong suliton tinyo gaugtas ang iban. Kaya may gahambal nga ito ta lockdown, may nagahambal naman iya nga hindi lang kay ekonomi naton. Do mo na bla, din gibla dapat, anong ginasundon ta kabuhi o kon ekonomiya? Action firing line. Ang ekonomiya kung mag-usdang gid man, mabalik lang na sa pilakadlaw. Pero kung kabuhi, madula, paano mo na ibalik man? Ang itsura mo nga muna, subong kung madula, kaway na sa may parihos, madason sila. Action firing line. Dapat insindihon ta. Ang gobyerno nagahimo sang tikang. Ang gobyerno nagahimo sang paagi. May managahambal pag nga basig na divert lang nila, walang matutuod ng istorya sa Pilipinas, wala sang positive iyang amuni. Ano man ng istorya? Ano ning DOH karon nagahimo-himo lang kay istorya ti ano pasalahon ng publiko. Action firing line. Damo na bala kita nyo wala na gani may ginatakol pang iban nga isyu karon ang aton sini Kongreso, ang aton sini Senado kumayara gid man mga minimal katama kay nakatuon ang ila sini nga mind karon kag ila sini trabaho sining COVID-19. Action firing line. Now, diri sa Negros Occidental kay na-interview naton sang aga. Actually kita lang naka-interview today kay Governor Eugenio Lacson. Jose Lacson mga kaksyon. Kagin-check naton and after sang declaration ni Presidente Rodrigo Duterte nga state public health emergency kahapon nga adlaw. Ano bala mga tikang karon ginahimo diri sa probinsya sang Negros Occidental? Action firing line. Without knowing gani naton taran-taran may initials na nga meeting si Governor sa tanan nga mga departamento, tanan nga mga persons nga behind sa tanan nga preparation kapag paghanda diri sa Negros batok COVID-19. May mga preparation sa siya. Ginpamangkot naman ko na ng status abisang Panaad Festival 2020. Action firing line. Kay kahapon tod si Vice Governor Jeffrey Ferrer may gusto niya ang yuon si Lacson na kung pwede pa iway ana yung Panaad sa Negros 2020.
di nakahangawa man ang Vice Governor mo. But according to Lacson, siya may enough time pa kita. We have, still have guro mga isa ka bulan, pagin man guro nga mga layo-layo pa man. Kay April 20 to 26 pa man ang panaad sa Negros. So subong, ari pa kitaya sa Marso, Jess pa. Medyo lawig-lawig pagin man. Almost 1 month and 15 days, abi, no? So kay Lacson, sa ibayan talang anay panaad. Kay panaad, ongoing iya ang preparation. In fact, 80% ng preparation subong. Diri kita na tutok after emergency nga ginpalayag ni Duterte kung anong mahimo ta diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Siya kon maglabot giban sa bulan sang April nga nagalala kadagadamo ang numbers sining COVID-19. That's the time siguro nga madeklara siya nga ipadayon o kon ikinsilahon ang panaad sa Negros. Panaad sa Negros is panaad sa Negros. Ang kapistaan sa tanan nga kapistahan sa Bugos nga Negros. Kag inilang ang piyesta nga pinakadako kon lang tawon tagid sa Bugos sa kalibutan. Action firing line. I'm sorry, Bugos nga Pilipinas rather. Kay diriya mo makitaan ang tanan nga fiesta sa mga banwa kag syudad gintingob diri sa Panaad Festival. Ti ka magamo sina linibo action hands ang mga domestic ya kag international tourist naton nga nagaabot diri. Ti paano tanis sila monitor man kabudlay sinisila. So lang tawon tanay kay way gahimo kag way nagapabayang aton sini mga public officials diri sa Negros Occidental. Action Brian Morden. Action firing line. Ipabati ko sa inyo ang aton interview kay Gov Lacson. Actually na play taning half K na pero tonight i-replay ta tanan-tanan para sa ibalo sa ato mga tagpalabati. Actually, Action Brian, no. I feel as far as Panaad is concerned, we still have time to decide. Okay. Ang i-focus lang namon anay is after the presidential proclamation declaring public health emergency, what do we do next? Okay. So dili kami ga focus subong. And we had a preliminary meeting with DRRMO, with our PHO, with our PSWD, together with our provincial administrator, to come up with a protocol already, kung how to address the public health emergency. So muna nga mo una-una and I feel because ang Panaad is actually more than 1 month away. Yes, we still have pwede ko i-set aside na. But siguro at most just maybe 1 more week, before we decide with Panaad. But at the same time, I've already asked my executive assistant to survey ang sentiments ng ating mga mayors. Yes. As I said, na ang Panaad is not successful kung wala cooperation sa mga LGU. So, i-survey naman ng ilang sentiments kung anong ilang what they think of Panaad. Because may arat ang mga LGUs na nag-postpone man sa ilang mga festivals. So kung postpone nila ang ilang kaugalingon na festival, I'm sure why naman na sila gana mag-participate sa provincial festival. So damo pa ni i-consider, pero unahon din namon ang threats ng COVID-19 is all because of the numbers nag-increase every day na sa Manila. We all know naman na ang travel between Manila and Negros every day mayara gina sa plane, mayara na sa bus, no? So amo na amon tagaan focus, and within the week we will also have our second kapihan sa Kapitolyo where we will face the media and update the public through the media what we are doing about COVID-19. Pero Doc, I mean Gov, sa inyo sa initial nga meeting, anong mga mandates mo na initially sa mga hospitals din sa Negros, Doc? Gov. First, ginapadali ko itong gin-order namon ng mga equipments, ang personal protective equipment, ang infrared na thermometer pala,
ginapa-advance namon ng delivery once na-sign na namon ang PO, i-deliver tayo, maski partial pa lang. Because we would like to put people ready sa airport, sa seaport dito sa Escalante kag sa San Carlos, which is under the jurisdiction of the province. Utangan naman itong mga tao para ma-monitor namon ang kasunod, no? This is happening now in Metro Manila, or even may mga establishments diri sa Bacolod na before you enter ang kagisang imo temperature, no? So I'm also hoping that Bacolod City Government will also take the lead ang pag-monitor diri sa PREDCO, because this is under the jurisdiction of Bacolod City. I'm hoping that the task force will also provide with the people to monitor ang mga pasahero na gahalin from, well, in this case here, from Iloilo, no? Dalagi na mga ka-aksyon, updown ko sa mga kadali si Governor Lacson. Sa Ibatinan, we have flash report sa patrol action dyan. May aksidente, may patay action dyan ngayong gabi. Action Bryce sa diri ka babae ang ginatabunan karon sang karton sa tupad diri ari dring kalan Action Bryce nga ligar bitbit kay na antes pa man sa mabungguan sang isa diri ka pasahero nga jeepney sa area sang Patricia Homes Subdivision at ubang dibla sang Mega HTC Trucking Company Incorporated kag ang mga bodega ni ka lapit sa may San Miguel mismo Action Bryce, no? Going to Granada ni? Going to Granada, sa Pinisang Barangay Granada, Surad sang Bacolod. Before sang Santa Fe action dyan? Yes, before sang Santa Fe action Bryce. Kitaan din nato, no, wasak ginangulo kabay, nag-alapta ring utok sining persona. Wala pa nato nabalaan kung sino ngalan sining babae action Bryce, no? Anong involved sining slakyan? Involvado diri isa ka di pasaherong jeepney. Di pa sa nga jeep Action Bryce, and initially may isa pa gid ka panel truck involved pero wala pa nato nabalaan kung ano gid ang matutuod kanatabo diri Action Brian, no? Pero ang information nga nabaton nagatabok sa kadalan halin sa may south going to north ining babae amo bitbit yang kalan kay sa tabok diri do nagaluto-luto na dislaglay tiyempo nga do mahimos na sila kay tapos sumagid sila luto Action Bryce. And sa nagluntad ining nga aksidente karon nga gabi, no? Ini kining pasahero nga jeepney nagadawag ini sang green, may ruta ini nga San Dionisio Burgos, no? May plate number nga FWF 747 sa liwat sa FWF 747 ang ruta sa ni San Dionisio Burgos area Action Brian. Secretary ang ibang pagid nga mga embulbado ngalan sining driver mismo sang jeep Action Brian, no? Sinong driver? Driver sang jeep Action Brian. Way pa pamilya, no? Way pa pamilya? Ara ding pamilya Action Brian, no? Nag-LBO dire. Sinong driver sang dire? Wala ko dia. Okay. Saka to kay ang driver sang jeep. Sa gabi, kung da kay ko na pag info Action Brian, no? Ayo ba ko lang din nakaabot ang pamilya mismo kita na to diri nagahilibikon gani do ay pasto nga gyapon sang dalan Action Brian na ining ara gid tunga sa milnya gid lang nga puti ara gid ang ining babae karon gagang ya pamilya ginatumpok ka, no? Medyo nagapalayo-layo lang tra Action Brian para hindi makita gid mismong sitwasyon diri kay ginabulubuksan bla sang pamilya man, no? Ining ang gatabunan sa Rondre karon nga gabi nga babae Action Brian. Ang iban diri mga bata ginapapahigad. Pero sitwasyon diri ang ining depasero nga jeepney nga may ruta sa Dionisio Burgos alini sa dikto pa sa may area mismo sa nga east portion babalik pa lang sa Action Brian sa may Burgos. May isa man diri wala pa naturba ko na ipetila o nabungguan nila mismo ining isa man ka salakyan diri or naipit ng nila Action Brian sa tunga diri no. Are check na to diri ba ang driver liwat Action Brian. Sige di. Manong ito ang driver sang jeep. Dalanggit kay ginaano. Okay. Pero gamay lang. Ano na tabo ka ginano initially? Ano tabo kay na?
Ay, na sa guys, sa wingban ko ro. Na nagtabog mo sa sakon tubang. Pili lang igo ko mo. Bali, una nakanos yung wingban. Kaya hindi alagyan niya ako. Alagyan ko rin, Oo. Bali, alin siya din kaya ni Alino? Dili ko ya pa kadto ko Burgos. Burgos. Ang wingban niya pabalik sa Bali, si nanay, alin sa biyak sa patabok na rin. Basta ba, no, kung nga kita guro. According sa mga pasahero na mo yung nakakita, wala gid ya tao mo. Sigabog na lang. Gulpi lang sana ganun. Gulpi na siya nagkatosay mo, no? Gulpi lang tayo. Nagsigabog lang gulpi. Ito na pong buong parte si Muslim. Wala eh. Asa magkilid? Kilid. Pero pag bonggo si mo, ano man, napakan mo or... Wala lang giko kan, no? Gulpi anay. Doon na tayo dayo. Gulpi anay. Ay ko na tayo nakabunggo. Tabog na to. Oo. Okay. Pero ang impact tubong lagakong? Gulpi ko rin. Ginaboy sa mo. Ginaboy sa bro. Okay. Damo kaya pasero kinakargata? Oo. Mga 5 ko rin. 5. Pero mas tayo mo paglagan, hinay laman or? Bisan sila nakambal na. Hinay lang gid. Ay ka mga pero layo pa lang, no? Kita mo nangyari ito nga ang babae o wala? Why na sa may nagtabok. Gulpi lang. Gulpi lang yun sa. Okay. Dahil kayo na damo, di ka labay nga salakyan or jutay lang? Jutay lang kami na ganna yun. Why man ko So, yung ginasundan si Paman, kagina, or may nagdadamo ka man kamang karutan nyo? Why ko manonggit kung... Pero kayo nung dugay ka ng driver, diya, sa mga pero may kasi kalabay. Dugay na ako diya. Ano tong isa nakabonggo ka dyan? Ang hambal niya? Wingban mo tong wingban, no? Ano ka nga naman, no? Eugene. Eugene, ano, no? Makonocido. Makonocido. Eugene Maconocido. Pila na yung badad ng Eugene? 40. Nakatiin ka? Gano'n man, ano ko yan? Pero hindi pa lang okay. Din Maconocido, no? Maconocido, na Eugene Maconocido, 40 years old, Amo no? na yung driver sa jeepney, or jeep? Yes, amo to driver sang Jeep Action Bray. Nga amo tiya yung nga panagdaon, amo tiya bing nga panay sayon dre. Nga kibot na lang sa kuno nga doon ng bonggo siya dre nga salakyan. Na wala nga bayad sa salakyan ining persona nga ini. Iyang ya pagpayag sa kwalo ko na sa iyagin mismo na napakan niya kay wala ya manakita nag sombray. No, kato dre abing ining wingban na bala nga ginahambal nilang dako man iya. Dako kung kargado ining sombray. Sa area gid mismo, no. Ini hari na sa tumangal ato ng wingban. Check na ton kung ari dari ang driver. Sir, ang driver, ari na sir. So, wala de? Okay. Ang wingban, ini may plate number, ang ACS 8391. ACS 8391, Action Bright. So, kay kataas ni klase wingban. No? Kargado? Kargado din. Kaya may harap pagani ang iyang, clip inibala or ang yadring cover ang sabay kilid para protection, no? Tapos ang iyang direksyon pakadto ni sa may Granada ang area ang iyang posisyon karon. Ari dito nga dapat dalan wala pa rin sa natandog way pa man sa napaygan ang sombray sang aton nga mga kapolisan kaya bago gidamang ni natabo, no? Ining aksidente karon nga gabi diri sa may Santa Fe. Sa liwat mo tong statement bago gidamang nakuha naton ining persona man diri ang nasa Sombray, no? Sang ining awing wala dalang nabalay nga nabangkuan ang Sombray. Check na ton diri ang Sombray kung diin di siya, no? Ining Why tada sang pamilya sa biktima nga pwede ma-interview sa dyan? Yes, Sombray, check na to dito niya bata kay to close ni sako ng bata ini. Uy, kilala mo pa? Kilala ko pa. Uy. No? Sino driver, sir? Ikaw driver? Ay, ikaw ang asawa, Garitay? Nag-surrender na guro to? Agaw, Brand, di mga asawa, no? Arang mong tanggiyo. Gasanggi. Ano nga lang ang asawa mo na? Lisa Kagalitan. Lisa Kagalitan. Kailan na edad niya, Lisa man? Mga 50 plus na? 42. 42. Aga-baligaw, Brad. Aga-baligaw sa tayo? Oo, baligyan. Paano ka nakabalotay nga nag-accident sa tayo? Gabiyahe ko ganit, Jeep. Ito na, kwangot niya, alam ko nga dami lang ano. Wala kang galing kabalo, wala kang experience, ha? Why? Hindi, pakita mo. Wala nang ko sa pagkuda nga driver ako nga asawa ko na isip daw. Dugay na kapag nakabaligya. Dugay na. Ano na baligya? Ito mga sudan? Sudan, tao. Pero taga-diin, hindi ka mo yaman? Na mailan ko. Pero si Dana, hindi ka mo guys. Taga Baler, Muso.
May balay kami dyan sa araw. Sa Procaraw, sa Vista Alegre, tay. Ano nga alam mo ka rin, tay? Edgardo Cagalitan. Edgardo Cagalitan. Pero na edad mo yan, tay? 22. Tay, ano ko nung napalabot? Di mo na kung sino ko nung kabunggo, siya man? Doon ito kaya Jackson Brian, no? Sige. Si Eduardo Cagalitan. Actually, ining si Lisa Cagalitan, nakitaan ko naman siya, mga 40 plus, good man sa September, mga 42 years old na, balik ka tayo Eduardo Cagalitan, nagsumbray. Ano mo estudyante, Kwan? Bata SN, ano ang sitwasyon? Estudyante ko niya bata. Oy, atis ko bra ni. Amo na ganito, dre. Kalain siyang pagka, kaya nakitaan ko gid kapag abot ko dre, ulo gid eh. Siyempre, ginisanggit sang wingban, tapos malampos ang ulo mo, dala saon ka pa sa jeep ba, o purting at tadtad sang lawas, aksyon dyan? Gani man, gani aksyon bra, no? Di, aripid ka po, so nga, dre, purting ilibion, dre, sang pamilya, ginismo. Amo na ito na ito, na interview, bago lang, ining si, aring helmet, din ang driver ko, no? Ang driver mo din, baka, ito na San Miguel. Ano pangalan ng driver mo? Bakit sa ano? Ryan Ulasiman. Ryan ano? Ryan Ulasiman. Brian Ulasima. Ulasiman. Ulasiman. Taga saan yan sa? Taga Cebu, sir. Nagdi-deliver lang sila dito, sir? Sa San Miguel? Okay. Brian sila taga Cebu pa. Bago na ka dito? Or matagal na ka dito? Tagal na kami mag-gabiyahe. Brian Ulasima, no? Pangalan niya. Mga ilang taon na kaya sa sir? 29 na bata pa pala. Brian Olasiman. Dalawa lang kayo? Yan? Ano nangyari? Bakit sa pumunta doon sa San Miguel? Ano? Bakit sa dumiretso doon? Hindi siya sa stay dito. Takot siya. Okay, wala man ako pa dito ha. Hindi niya lang ko sa kakuha. Okay. Balikan ta sa aksyon dyan, maka-aksyon, sining flash report. Report! Isa ka babae, masobra ng 40 ang edad, dinala sa maka-aksyon sang wingban. Pagkatapos na, okay, aksyon dyan. Ano nangyari kanina? Ano nangyari ba kanina? Ula si man? Ula. Anong nangyari kanina? Sugat sila ba? Sugat me. Atong jeep. Okay. Naigo na sa jeep. Ang tao na lagpot dire sa linya. Tapos na lihay sa driver ba? Oto na igo siya sa ligid ng tao. Naapakan. Or naapakan o nabundo lang? Punti lang sa ligid, may atras. Naapakan nung umatras? Hindi. Pag-ira lang sa ligid. Okay, hindi naman talaga naapakan ng goma. Bali, yung una nakasama, yung jeep. Tapos, natamaan na sa sakyan ninyo. Natamaan na sa ligid at truck. Okay. Sige. Okay, ginapamangkot to sa action, Brian. Pero mo to yan ang madaling statement ining bodyguard o kung anong pangalan mo? J-Mark ano? Raffle. Ilang taon ka na, J-Mark? 25. Taga saan ka? Taga Cebu rin. Pareho kang saan kayo sa Cebu? Sa Mandawi lang. Saya? Bugo. Bugo? Bugo. Bugo. So sabi mo kanina, no? Taga Cebu rin kayong dalawa. J. Mark Raffles ka. Brian, ano yung Ulasiman. 29. Ikaw nga, ilang taon ka? 25. Ikaw yung ano niya, yung bodyguard? Truck boy lang. Truck boy. Mabilis yung pagtakbo kayo nila. Hindi, inay lang kasi may mga sa may mga gilid. Sa gilid. Saan kayo galing? Cebu. Loaded pa yan o hindi na? Loaded ang yan? Ng inumin? Empty bottles. Dadalhin sana dyan sa may compound. Buti, bottles lang. Yung pagkatama kayo na ng babae, malakas to, hindi naman? Hindi na napansin kasi. Okay. Sige. Para sa action, Brian, no? Anyway, mo to si J. Mark Raffles, 25 years old. Amaning truck boy abi no sining wingban nginato nga balaan kun nanugid ni ang kaya yung statement dari isang driver sa di pasero ng jeepney una kuno nga nagbonggo sining babae ang wingban pero ang balaman diri ni J. Mark Raffles ang truck boy una kuno nga nagbonggo didto Sombray sa isa ka jeep tapos nagiigo dari sa may wingban amo to nga wala nila balaan kun nagsagaay lang ka natumba kag nawasak ang ulo sini aksyon na Brian no
Anyway, nakuha na ang statement ang halos Landry sa ila. Ginalatulat na Landry posible aksyombray ang mga himata o rather ang disposisyon diri kung sino ni makuha diri aksyombray kaya kung ano diri pinakuli niya diri nga status, no? Hindi pa natin diri ma-preempt gid man kung ano kay tulad na statement sang pulis sa investigador sang police station number 5 na nga sakop ng area no? Karon nga gabi Ang Santa Fe, number 5? Yes, Aksyombray. Okay, sige. Ang wing van driver sang wing van, wala na subong. At tutukulo sa ilang compound sa San Miguel, nagdiretso. Kaya ka San Miguel na? Oo, kaya ka San Miguel, Aksyombray. Ang nabilin diri ng truck boy, no? Ang bulig sining driver nga si Brian Os Eresima, nalipad isang name. Pero 29 years old action na Brian. So far, ripakito grade Japon, tungagin mismo ang dalan. Ari pa diwa pa na nagkwa, no? Makumorgi sa kuret, dito tungagin. Ang action dyan, ang lugar dulom, may poste man da? Anong sitwasyon man? May dulom gina sombray, kaya ang poste dere, dito nag-aatubang bala sa sulod, dere isang do, hindi ba siya factory, siguro bala nag-abalibol-balibol, magpasila sa mga nun. Dito nag-atubang pasulod, yung dalan niya medyo madulom-dulom gid man. Kaya ang dalan, 4 lanes, action dyan, 4 lanes ni. Yes, 2 lanes, vice versa. So kung 4 lanes siya, kunwari kas tunga doon, di ka na may ma-recognize nga may tao tunga galin eh. Dulom-dulom na ni. Yes, so halos tanan, hindi kita ma-recognize dre pag-abot na ton sa area. Hindi ato makitaan ganiya mga nagalabay-labay dre action bray. Sa may tunga sandalan ko magtabok sila abi, hindi natin makitaan kung nara ka na may nagalabay be kay may medyo madulom-dulom daring ang lugar action bakit na natin no ang pagtilig sang dugo des dalan man sining mga tinihon ari kita tunga malapit gid mismo sa may bangkay action na Brian sa Japon tabunan dre no sang ining karton ining lawas sining ni Lisa Kagalitan 42 years old residente sa Mandok ini sang purok araw sa may araw Vista Alegre Aksyombray ang ining si Lisa ka nagabaligya diri sang utan o kusud-an abe diri sa may tabok mismo sa may Patricia Home sa Division lapit nga area sakop sang barangay Granada sulod naman sang Bacolod. So far ang muna nga ang impormasyon diri no detalye sa nagluntad naman nga vehicle accident involvado diri of course ang matulid gini karon kuno nga pinakaratabo bantayan naton karon sa aton nga mag-aksyon kuno ka makuha yung statement kika naman sa pulis ano nila diri nga pagpayag at sumbray kagano ning pinakaron naman dilang investigasyon sino gid nakabunggo kay tidwa ka bahay na to statement hindi pa magtabo gid kun sino nakauna bunggo sino nakalapa ko sino gid abi action by ang ginalinan sa mismo nga aksidente karon nga gabi. Flash report ikan sa patrol ang paglibot sa Bacolod Action John D. Sa Hospital sa Action sa Bacolod Action Radyo. Grabe nga hitabo ini. Kahapon sa Kabankalan, duwa man to katuig linasak man to sang kuan man linasak man sang truck man to, no? Dumasok sa idalom sang rueda sa salakyan man to sa syudad sang Kabankalan sa mga gabi. Ti babayi naman yung mga 40 plus naman edad duli linabay kung ginlabyan lang sang wing van man dira sa Santa Fe na ano nga sitwasyon maghalalong kita baw kariit sang panahon mga kaksyon sa balita sa aksyon Mas 8:21 nga porsyon sa balita action dyan dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 pampabakod sa immune system sa isa katawag aksyon kag kon pangaping pagistoryahan ang Life Extension may sang Life Extension Coffee Mix naman pinakaunang kape sa Pilipinas nga mayara sang vitamin D3 kag sa bugos man nga kalibutan. Ina mga produkto sa idalom sang Life Extension Philippines nga diri sa Bacolod himutang sila sa GA Esteban Building Lacson Street lapit diri sa Lacson, Burgos. Pero bakalang ila sini nga produkto sa bisan din lang nga butika. Suliton ko Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalaga. Sa balita sa aksyon sa aton karon pagbalik dugay-dugay mga updates pagita nga balita gikan sa syudad sa Bacolod pero unahon ko karon section Eden sining attempt bala nga paghimulos sang isa ka lalaki sa senior citizen. Ay way pagini huya yaho. Mo ning nami nga pabutangan coronavirus. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Noon ay love na. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty
to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe.
pilihan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Semlas 8:29. Gina-endorse taman sa inyong Evergreen Herbal Capsule. Naparing bulig mo no, pampabakod sa aton sinikog galingon kag gini nagabalanse sa lawas ang tao kon sobrang imo sini nga sugar, kolesterol, ang uric acid, asin, tambok, creatinine kag constipation. Labi na gid may constipation ka kalaw ay katama sa imong atyan kay daw kahabok lang pirmi daw puro hangin. Kag hindi kay magpamuhin no. So ining Evergreen Herbal Capsule meron sang vitamin A, B vitamins, may vitamin C, vitamin E, potassium, iron, magnesium, may zinc man kag may araman ini siya makaksyon sang apid iyang zinc or calcium no kag iban pa. May pito iniklan ka mga sangkap kaangay sang turmeric, saluyot, manunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Ining produkto sang Doc Hico Alternative and Health Food Center, kag aprobado niya sang Food and Drugs Administration o kon FDA. Mabakal ini sa mga butika makaksyon kaangay sang Eden Pharmacy sa may Central Market diri Bacolod, Farmacia Juarez, Rizal Street, Bacolod, Farmacia Idcaro, Lacson Street, Bacolod, JDN Pharmacy, Barangay Bata, Bacolod, Alfie Pharmacy, Bago City Public Market, Farmacia Bago City Public Market, kag Sir John Pharmacy, Bago City Public Market. Ang iban pabasan ko magkaksyon na. Last 8:31, may gabilang kay Danilo Saho, si Mierna Istrao Pialda, para sa Connection Bright total lockdown na ang Pilipinas sa Bacolod, total lockdown man mintras wala pa di sa aton ining COVID-19 mga kaksyon. Dapat gid lang ay gidman di man ni magdugay kay inang madula ni siya baliktas normally pabuton ta pa yung magdamo ni. May gabi lang kuno naga-monitor si Nanay Bibing dira sa may Kansilayan Morsia, Dami Marlene Villarosa Saho kag advance happy birthday sa kay EJ Villarosa Saho from Faith Saho from Antipolo City, Rizal. Salamat. Daligid lang ko Action and Defensor this time kay inang may nagalagaw sa social media ang ining litrato sa isa ka Japanese o kung isa ka Chinese national. Anyway, ginipulos mo, no? Gin-check namon ini, no? May isa ka litrato sa isa ka Chinese national nga nagalagaw subong sa social media mga kaksyon.
nga ginapasibangdan iya, no, dali gilang check ko biabi, isa ini ka Chinese national, nga ginapalapta nila nga positive sa COVID-19, nga nakastay diri sa isa ka hotel sa syudad o kon motel sa Bacolod. Ti kung sino man ning sagi kapalapta sini, kabay pangaway ni sang matuod, kabay pahimo-himo lani, or hindi gani, imbes mo guro ibutang ini sa social media, kadto ka sa otoridad naton kay isugid para mabuligan. Kay so far, gin-check namon, why sang kaangay sini, gahatag kasang kakulba sa publiko. Gin-check ni action an sa doktor mismo sa Region 6 sa DOH, aring sabat mga kaksyon sa DOH para masanagan kita. Action Firing Line. Aksyonan may gabi. Action na Brian, mayong gabi, ginklaro diri ni sang DOH sa Region 6 with Dr. Juanico nga Mary negative. Yes, Mary Jane Juanico nga negative ini action na Brian. Ang report angot sa sining naglapta sa social media. Oo, sa social media action bright isa ton mga ka-action kung kaisa bala pag cause gid iya sang ini kakulba sa aton mga ka-action. Even sa aton man syempre action bright kay hindi lahog ang issue angot sa sining COVID-19. Gamay lang ning pag-clear lang ni Doc Juanico angot sa sining ginpamangkot manaton to confirm and to clarify sang siniya nga nagalapta sa social media. Receive ka muna nga info kay nagalapta ni social media subong Doc regarding ni ba Doc sa isa ka case Doc nga allegedly may nagpalagyo ni kunong bata ni Brado Cao. Information sa mo na kaso. Wala ka mo niya info about sa sini, Doc? Yes, wala ma'am. Amo na action na, Braya. Ang malipot lang nga information, kagti confirmation man ni Doc Juanico, nga negative, inislaya sa about sa sini nga case, action, Braya. Kung negative man to sa ila, diri sa aton, dapat mangin vigilante ng tagyapon. Kung may aratod sang likot matada or pikot mata nga nagalagaw-lagaw, kag daway isang destination, sa mga hotel, sa mga motels, o mga lodging house diri sa Bacolod, paki-report na lang sa PNP. Kaya, ara sa social media, nga kung hindi ba na naman ito, sige ka-post-post ni man, anong makuha tas ni man? Pero ato authority naghambal. Bisan to negative dito sa ila, kahit sa Region 6 to sila sa Iloilo, diri sa Bacolod, na-check man nato, no, si Dr. Grace Tan Tanino, kung malambot na ton. Oo, galing kay, basin siya makapa-interview mo ni Ura. Si Duagan, iya mo, no? Yes, ang duaga na siya Nagpa-preskon ni sila? Papreskon? Tapos ang isa pa doon bina-consolidate na nilang mga report akot sa sining mga cases, Action Bright. Daw mo nang pagkahangop ko sa diriya sa Bacolod. Or try naton sa iban pa rin yung mga official, Action Bright, basi makapagwa man sila sa statement angot sa sining naglapta sa social media. Kaya daw hindi nilawag-lahog, Action Bright. Hindi ginilawag-lahog, Action An. Kaya nga man, imagine mo na ibutang mo din sa social media, everyone kuno please keep safe kuno gid kamo subong especially diri sa aton Negros kay ang ini nga Chinese national o kon Chinese positive siya sang COVID-19 halin ni siya sa Wuhan, China kag nagtider diri sa isa ka hotel sa Bacolod. Nagulpi lang siya nadula sang nabalaan sang management sang hotel nga siya ginapangita sang mga otoridad. Di kung sino man nga hotel or motel nga ini, abigwa kada sa nung management sini. Hindi nyo pang i-post sa social media kaya hindi nyo authorize sa social media nga ipalapta tanirikta without the authority. Gani action na Bright kay good line ituod nga gapalapta lang may may picture niya pa. Gani hindi talang pag-mention anay si ngalan ni sa nagpa ni man Palermo ni Jeremy Palermo no. Ang nag-post na diri. Abidam na siya sang share ni actually Action Bright. Siya giniyang author mo sa posting di Blacksyonan. Siyang author. Abidam basi naga-monitor kasubong kadto kabi sa City Health Office or kadto ka sa Action Radio klarohon tadi kun di mo na kuang report nga ini. I'm sorry, gusto namon ni tuturon tadi pag palayag sini kay hindi joke balayang COVID-19, Hindi lahog-lahog ini nga balatian. So hindi ta mag-joke kung tuod man i-report ta ni sa otoridad. Hindi ta pagpagi sa solo social media kay hindi man kamo otoridad. So paano ni karon mahitabo, paano ni pagitaon sa otoridad naton, no? Ining nasambit iya nga Chinese national.
Pero bago lang ginhambal aksyonan nga negative ini sa DOH dito sa Region 6 aksyonan. Oo, yes, action by. Actually, gina-check ko man gani ang ining first gid nga nag-post. Doon Pero makitaan? Oo, kadamo sa mga kapareho niya nga pangalan. Pero ang iyagi dyan nga primary picture, ito sini gani? Profile picture. Profile pic niya, do wala how, no? Do I? Hindi naton makitaan gid action by. So, do ka mudlay siya pangitaon, wala gid ko sa Gani. makita gid diri nga pareho sa iya nga profile picture kido ka buron pa ni nga daan no. Oh, the 1 hour ya panigin post sini nga hapon, no? Sini nga hapon, sini nga gulo gabi abi, no? Ginapalibugan tani subong actually, no? Sa mga listeners tada. Possible ba si may nagmuno na ni sa iya. Kag wala lang kita kay balo action bar basi gin ano yang iya nga account bala Kasi mismo. delete na ni. Gin delete or gin tawag na gin temporarily off ya lang iya nga. Or sa kabalo nga kon fake news ining ginabutang niya sa pagkadako Liable sa gid salabton siya. niya. Oo. Kadako sang balayran sa katupangon niya ni nga pinalidad. Anami siniguro iayo tanalan ni sa kay News Direct karon nga i-post man ni sa inya nga picture ni sa Action Radio mismo. Oh, kag para makita. Anyways, hindi may kami intention nga malain, no? Pero inday, kung sino ka man nga parinyo ka, Palermo, abi kadto ka di sa Action Radio or kadto ka to sa City Health Office again, sa PNP, sa barangay da, i-report man ko na nung hibalaan mo angot, sini para tarungon tani. Action Firing Line. Formalon tani, di tani palangulanguhon kay hindi lawog-lahog ining coronavirus. Aksyonan? Actually, action break, gin-check ko lang nga, since 1 hour na ni nga gin-share, sang isa man naton ka na kitaan, that's why gin-screenshot naton, ang ini nga post is 131 shares na action break. 131? Oo. 131 shares na sa mga ka-action naton. Actually, may nag-message na madigani sa aton. If nagapamakot, how kamatuod. Dilanay na siya. Kay kina may place ginaya nga amolan ni nga lugar. So i-check naton anay ina. Diri lang kita sa Doka General abing information sining una action-an. Sige. Sige, action na, Braria. From time to time, we check lang naton kag wasi makakuha makita update sa mga official or city official diri sa Bacolod Action Bright. Sige. So update angon sa sining naglapta sa social media issue sa nga COVID-19. Una sa balita na sa Action and Defensor. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Action Radio. Salamat aksyonan balita gikan sa News Center. Ginpatutukan tag aksyonan gidayon ining nagalagaw sa social media. Kung taga Bacolod kamandan Inday Jeremy Palermo. Abi pakita kabiday. Hindi ka maghimo-imo kalo istoryada nga makahatag sang pamahog kag kahadlok sang publiko diri sa Bacolod. Action Firing Line. Kag kung sino man tong hotel nga ginpuy-an niya sini, taga hotel da nga kunong management na alarma man gani ginapangita ni abigwa kamo kadto kamo storydan. Action Firing Line. Kun matuod ini. Kun himo-himo man lang, ako bla kay boss ipa NBI ta na lang ni para makita ni si Action Hands. Action Firing Line. Dini pwede nga log-logan taning COVID-19 yan ni sagit mo no nimo ya pasikat. Pa kuan-kuan lang da. Hindi pwede dapat tarungon ta. Okay, may kabila nag-monitor sa bang sinang Puhas nabalaka na kami basi ang kwarta nga amon mabaton plete sa amon basi kagaw plano gani kami mabakal alkohol para manghugas kamot gahalong gidta may face mask gidman kami Action Bright. Kani pating kwarta subong do ginapahalungan na magbaton ta sang kwarta kay tiinang kwarta da niya bisan diin na lang nagaabot mo. Kung sa sinon na lang nagauyat sina bunano nga sitwasyon. Sige, while waiting kita Action Del Salazar sa Matinion, Action Del dala ang gid ha. Good evening Action Bright, greet ko lang dati ha the family Sabino, Francisco, mama niya kang hinablo siya, love, JR, Bibidira, ano man, Spar 8, Barangay Bagong Silang. Salamat gid ra sa inyo. Naga-monitor gid Team Kimbat. Ang Team Kimbat sa Kanjakap Tapi, Grupo Tapasiro, Manog Abuno, Manog Patdan, Manog Hilamon, ni Boss Alex, Bimbo Nami Prido, Iboy, Iming, Randy, From Boy, Tira Lagdos. Ano nga mga ngalan to? Dog 42 ha.
Good evening, Sombray. Bagay na sa nag-rape butangan subay hotdog. Kag tamyaw ko da kilala ko si Dani kag tata si Heidi niya. Sa Hacienda, Kasalagan, Pontevedra, mga ka-aksyon. Action Radio City Hall Report. Aring balita o Action Del. Action Del, good evening. Yes, Action Bray. Buwas nga adlaw sa regular session sang sangguniang panglungsod mag-file sang resolusyon si Bacolod City Councilor Renesito Novero, ang chairman sang Committee on Education sa sangguniang panglungsod, Action Bray, nga nagapangabay sa DepEd Central Office sa CHED kag sa TESDA nga kon maghimo mas tempranohon, Action Bray, ang pagpatigayon sang graduation bangod sining threat man sang COVID-19. Kahapon nga adlaw ang local school board diri sa may Bacolod City ang nagkandak sang meeting, Action Bray, kag ila sinigin talakay ang issue sining COVID-19. So sunod diri kay Councilor Novero, iya na sa karon gina-prepare ang resolution, Action Brian, address kay DepEd Secretary Leonor Briones sa pamunuan sang CHED kag sa TESDA kay suno siya ti ang DepEd diri sa may Bacolod City wala sang authority o kon poder nga mag-declare dabi sang early nga closing sang pagsira sang klase kag magpatigayon sang temprano nga graduation, Action Bray. Sunod diri kay Councilor Novero, ang DepEd amo gini siya ang may poder ng sa may central office nga makapagwa sang mando. That's why suno siya ma-request siya nga kon mahimo kon pwede pa lang early graduation, Action Brian. Kag so diri siya teng CHED under ini jurisdiction sa mga university and colleges sa Pilipinas samtang ining TESDA para naman ini sa mga estudyante nga nagakuha sang technical kag vocational nga mga kurso, Action Brian. So sunod diri kay Novero, sunod siya ti wala man sang pagpamatok ang mga membro sang local school board kaya siniga ginaduso nga sunod siya ti mas mayo ini nga ma-contain bala ng virus bilang precautionary measure nga paghimuon pakay kablok dati mga estudyante mas, Action Brian, damo. So mas mayo nga maka ni bakasyon dirabi or mapalayo nga mag-spread pagida ang COVID-19. Aring palayag ni City Councilor Renesito Novero. I am preparing a resolution to the Sangguniang Panglungsod urging the Department of Education Central Office and the CHED for an early graduation. Gin-confirm nanto ni Superintendent Gladys Sales nga sa ilang nga jurisdiction nga level wala sila authority to do that kay may ara mga period of time nga dapat i-satisfy sa mga estudyante. Pero kung ang central office mismo sa DepEd amo ang magdeklarar, wala man sila choice, they have to comply. That's why my resolution will be addressed to the central office of the DepEd. And at the same time to the CHED. Kaya ang DepEd sa elementary and high school levels man lang na. Sa tertiary level, ara na yan sa jurisdiction sa Commission on Higher Education. Ang mga technical and vocational, ara na yan sa jurisdiction sa TESDA. So my resolution will be addressed to all these three institutions. Action Brian, batian si City Councilor Renesito Novero, ang chairman sang Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod. Sabahin din ni Bacolod School Superintendent Gladys Amelin Sales, Action Brian. So sa iyang kaso nga may mga mando dira ang central office anytime, Action Brian, in kaso supposedly butang tabi nga i-cancel or magpatigayan dira sa early graduation preparado ang mga public schools diri sa mga syudad sa Bacolod kay so siya iya nagintugin ini mga teachers nga kung mahimo ati tulo temprano kag padasigon ang pag-compute sining mga grado sa mga estudyante kag talat-puson ang ila sining mga nabilin nga trabaho o kon obligasyon sa eskwelahan. Sa ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, ginpahayag din ni Bacolod Vice Mayor Alcide Familiaran nga mayara sang plano ang SP nga magpasarman sa isa ka resolution buwas nga adlaw nga nagapangabay sa DPWH Bacolod District Engineering Office ang Bacolod City Engineers Office, Action Bray. Duwagin man gali Action Del, duwagin man. Yes, duwagin Action Bray. Amo yung natungdan nga mga offices ang DPWH kag ang City Engineers Office nga ipathag sa public ang mga drainage project sa Bacolod City.
under DPWH mo ni mga national road naton nga mayara sang drainage no kag ining mga local roads nga under sa jurisdiction sang Syudad Action Bryan nga mayara man sang drainage no kay sunod kay Vice Mayor Familiaran na interconnected no or konektado no ining mga drainage sa national road sa local road action Bray. So sunod kay Familiaran dapat mapabalo bala or ma-update ang public kung ano na ang pinaka-latest nga development sa ginkuha sa Action Bray nga Perth Consult International. Amo siyang consultant nga gintuginan nga magpatigayon sang study diri sa Bacolod City para sa drainage master plan sang Bacolod Action Bryan. So sunod rin kay Familiaran ti ang purpose diri sang resolution nga igaduso no kagaprobahan sang sanggunang panglungsod kung may baluan kung bala nagsugod na ang master plan pila ang pondo nga kinahanglanon ng Action Bryan kag kun ano diri ang participation sang Bacolod City since interconnected ining mga drainage nga nahamtang sa local kag national roads Action Bryan. Daw nagalibog man sa mga master plan ngayon kaya ang DPWH duga pinagusto naman na sila kapang buho gani subong ara naman sila sa may Rizal Street naman no bag-ola na asphalt overlay da subong gin buhuan naman nila kay madrinage naman sila ining DPWH sila usik sa kwarta gining ubra nila mo pinagusto na lang gidla. Kina Action Bray sa interview kay Assistant District Engineer Leia Hamero no, sa Action Hotline iya dinigin palayag ti kin-confirm yaman nga may drainage project dira nga ongoing no nga bago gid amang ti ginbungkal dira ang sentro gid sang dalan Action Bryan. Ti given nga may ara sang pinding gid nga project na nga madrinage kada nga ginaspalto pa na kag subong ginbuho na naman. Ay sila diri nga kay Action Bray na daw ang ini nga project bla na-include na siya sa 2020 nga budget sa DPWH Bacolod District Engineering Office. Kay kun maginamo na taniya daw maiyahang panta pa ay basi way sila kabalo nga buhuan na dagali gibutangan na sang aspalto ti hindi man pwede nga way sila kabalo kay ila man lang tanan project na Action Del. Kayo natin medyo nag-across Action Bray sang traffic no ang traffic flow pero daw medyo bulubog at especially kun rush hour kun aga Action Bryan since to ka lapad sang coverage no sining drainage project Action Bryan dira sa area sang dalan Rizal. Ari ang palayag ni Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran. On the part of the Sangguniang, we are entertaining to pass a resolution address sa DPWH and the City Engineer's Office for them to inform the public of the drainage problem of our city. Ako personally, for me, kinanlan siya total overhaul and inform the public on the part ng DPWH kung nadayon to wala ang consultant no as mentioned I think nag-end to siya 2 years na hindi according to Engineer Villarreal 2 years na suppose kay 1 year lang mo according to him but sa iya na they are waiting siyang results and waiting for a copy of that. So in fact, mapasar kami resolution address nga kwa na fast track na. Action Bray po siya lamang sang palayag sang Vice Alcalde sang Syudad sang Bacolod. Kaya natin explain man ni Engineer Hamero nga after to sang flash flood ginatabo din si Bacolod City nagpatigayon sang assessment kag survey ang team sang DPWH di amat Action Bray isa sa mga rason wala kita nagambal nga amo lang gid rason nga ini ba nagklag nga mga basura sa mga drainage sang Syudad Action Bryan nga ang inlet amo na siya ang buho nga ginasudlan dira abi para maka-flow ang tubig Action Bray. Sunod diri kay Ma'am Engineer Hamero brado gid Action Bray sang mga basura. Magluwas ini sa rason nga gintagwa man sang CDRRMO nga ang equivalent sang pag-ulan nga na-expire siya sa Bacolod City daw 3 kadlaw Action Bryan. Gani man mo tong ambal ni Sir Vargas gabi. Action Bray aga may bilang nga palayag ni Assistant District Engineer Leia Hamero. Damo ni nga tubig kay ti gadiretso iban laban sa dalan dayon tungod sa volume yan no inang hindi dayon ini makasulod sa inlet kumo nga sa pagsuyop sang inlet ang tanan-tanan nga mga basura kag plastic naga-cover bala sa ila so they stayed there para lang gid nga
puuton ng mga plastic. Sundel? Yes, Action Bray. Action Bray, mo na ang gamay nga palayag ni Engineer Hamero. Kami raman sang aso kay Vice Mayor Familyaran, may scheduled man nga press conference nga pati gayunan ang DPWH para mas sila Action Bray ma-explain tagid nila ang ila sining side kay since si Congreg nagpangabay sila magpatigan sa investigation kag magwa sang report kag recommendation kung ano pagid ang makapaayo para hindi na masulit pa ang similar nga insidente nagligad nga semana. Siyempre, yung mga itong mga balita na tipo natin gikan sa Bacolod City Government Center. Ang ka-aksyon nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Dale, balita gikan sa Kapitolyo Konsyudad sa Bacolod. Kilinit maning parte nga mga trabaho sang DPWH di kag City Engineer's Office di gadugang panisa sa problema sang COVID-19. Ay, susko nga mga obra. Obra las Bacolod, di May pamatapos sa isa, dito naman spiyak. Hamakon mo lang nga pugtak-pugtak sa obra nila. At pagkatapos, inang bago lang na aspaltuhan, buuan na naman. Ano ning obra ka DPWH? Ano ning obra nyo da? Kuha na lang gidyan ang waldas na gidyan sa kwartas ng gobyerno? Bisan nga hindi kinanglanon nga mo ni, ala, obrahon. Bisan nga gwapo pa ang asfalto, wala sampawan na naman. Para sa ano? Para may project lang. Bisan nga dulubli na. Ano nga sitwasyon. Tapos basulon, tagid mayo ang ating isang mga tao, basulon gimay kiti. Haboy basura, diri, dito, basura. Di ara ka mga gobyerno gani. Kay para sundo nyo ng mga pawala mga sistema sa pumuluyo. Di ko naman malang problema nga basura aber. Ang pamangkot, ano bing mabulig yung bis pumuluyo para matapna ni habuyanay basura, di ba? Kiti halin sa una, daw man ang reklamo nila. Hindi ta pagbasulo ng gobyerno kay galap ta basura, tao man. Ti ano bing inyo nga programa para hindi maglapta ng basura, aber. Amo nang himuan nyo, be? Kaysa gila ka mo na yung pangutkot, abi, himo pagid ka mo sa ibang nga program da para matapna tayong habuyanay basura, di. Para hindi na ka mo sa nga pangutkot da sa inyo kanal da. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government.
Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Ginendorso tagid sa inyo mga ka-aksyon na ang habon pampaligo ang Zanton Plus Herbal Soap pa. Pampakinis ang panit, dula katol, baho, kaspa, kag iban pa. Ang Zanton Plus Herbal Oil din naman yan, malanyos kada gabi before matulog para kakas ang mga panuhot dira sa inyo siningalawas. Zanton Plus Herbal Soap nga habon, Zanton Plus Herbal Oil din naman niya, balanyos. Para ni sa pag-tapna sang COVID-19, nga aton sinimin size mga gabi, upod sa aton sining ambahanon ha. Ang gina-mention ko na nga lockdown kina, thank you so much for the information. Hambal diri sang kaupo kilala naton. At ko mag-lockdown. Of course, mo nagkakatabo to sa China mo. Kung mag-lockdown, gidmanti equivalent na sa community level quarantine. Kung ma-implementar, gidmanti dapat may food supply, first aid dapat, maintenance, medicines sa mga family members. Dapat naka-ready na. Ay, amo gina, no? Siguro, ang lockdown, mag-amuni ka jutay pa lang sang positive diri sa aton, hindi man guro maglawig. At least, ma-check gibla anay. Siguro mga 1 month, maybe. Gali kay pagkaon, ang panic buying na porti mo. Tunan gidapat sang maayo. Pero para sa aton, kung pwede man lang himuon, ini para sa benepisyo sang tanan. Nga bindi. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. Why na kita sa igo pang oras mag-aksyon sa aton sa nga pagpangalagad. Mga texters na ito ng iban pawasan natin, I'm sorry. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Exuruna Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Spulgar and Action JM Baikin. Sa News Center with Action on Defensor, backup na ito sa buong gabi. Standby karon na sa dugang pagid nga balitaan kag information with Action Eric Magbanwa. Sa Action Night Patrol, kagin nyo naman nabatyan isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Magilibati tabuas sa mamangyapon ng istasyon kag oras sa ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gina. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,